Ginplastar ni Iloilo 1st District Representative kag House Deputy Speaker Janet Garin nga lunsay wala sang basehan kag lunsay alegasyon lamang ang ginpangbutang sa duha ka mga impeachment complaint bato kay President Bongbong Marcos. Rason nga gindismiss ini sang Kamara. Sa interview sang Bombo Radio kay Garin, iya ginpahayag nga wala sang direkta nga ebidensya nga nagatudlo nga may personal nga kahilabtanan ng presidente sa mga alegasyon nga ginpahayag didto sa mga reklamo. Dugang pa sini nga wala sang beripikado nga pruweba kag kadamaan sa mga gin-attach nga ebidensya halin lamang sa social media posts kag pila ka mga online news articles. Lakip sa yagin site nga mga ginaalegar krimen nga nahimo sandig sa reklamo amo ang pagkidnap kay former President Rodrigo Duterte paggamit sang illegal nga droga kag hindi pag-veto sa unprogrammed appropriations sa General Appropriations Bill sang 2023 tubtob sa 2026. Ginpahayag man ni Garin nga sa pag-dismiss ang duha ka impeachment complaints nagahatag ini sang maayo nga panugod sa administrasyon kag nagapahanugot ini nga matutukan sang gobyerno ang paghatag sang serbisyo sa mga Pilipino. Lakip na diri ang suno sa iya pagtutok sa mga programa nga magapauswag sang ekonomiya kag pagtutok man kung paano batuan ang epekto sang climate change. Ginakita sa sunuban kang pira ka mga discussion dito sa Committee on Justice, of which I was also actively participating, nga wala hindi sufficient sa substance. No? Kaya laban to yan, newspaper clippings, ang iba naman niya hearsay, wala na yung nakita nga direct involvement ang presidente suno sa mga akusasyon na gina-allege sa iya. The 1-year ban applies. Tuod din na iya may naglagas nga third impeachment complaint, but ang problem niya, wala maski isa na kongresista nga nag-endorse. Because any impeachment complaint, mandatory na iya nga may member of the House. Maski isa lang kabilog nga ma-endorse.